Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Third District Representative Kiko Benitez nagsiling nga dapat masolusyonan ang financial kag fiscal management sa Central Negros Electric Cooperative para malikawan ang labor dispute. May assumption of jurisdiction ng Department of Labor and Employment sa Central Negros Electric Cooperative. Gani ginadumilian anay ang pag-strike nga ginaplano sang CENECO, Union of Rational Employees, bakaligan nga nagtakop na ang cooling off period sa ilagit pagwa nga notice of strike. Pero samtang business as usual ang CENECO, nagpahayag naman si 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez, Vice Chairman sa Committee on Energy sang Kongreso, nga dapat niya matagaan sang kasulbaran ang institutional issues sa utility firm kasubong na lamang sa bahin sang financial kag fiscal problems. Dugang pa niya nga dapat ma-review ang kabilugan sang operations ng CENECO agud man mapaiway ang anuman nga mga kapaltahan sa bahin sa pagdumala ang serbisyo sang utility firm sa mga member consumers. Sa Pebrero 14, natala na ang virtual meeting sa tunga sang katapos ang CURE kag CENECO management upod sa DOLE agud maistoryahan ang nagluntad nga labor dispute. Sunod sa kay Stephanie Montaner, presidente sang CURE, igapalapot nila sa DOLE ang kapaslawan sang CENECO management nga ipatuman ang dugang nga saka sa sweldo para sa rank and file employees, allowances kag signing kag loyalty bonus nga nakasaad sa collective bargaining agreement. Ginpahayag naman ni Malu Paroco, pamuno sang Members Consumers Integrated Services Division sang CENECO, nga wala mapatuman sang management ang CBA bangod sang advisory sang National Electrification Administration nga dapat talabot nila ang 95% collection efficiency rate, yara sa 93.27% ang collection rate sang CENECO, tugaman sang epekto sang pandemic. We already know that Attorney Dan from NUNECO was borrowed and then sent back to NUNECO. So there is something wrong and apparently endemic to CENECO at the moment. And I hope that the management and the board of CENECO find ways to properly address these lapses or deficiencies in the utility